subong umano hindi man lang mabasol kay tis kang nagayo sila ginhatag man subong yati kabalo na sila nga hindi nagigapiti. Si Executive Assistant Mr. Ernie Pinida, balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-aksyon nyo aksyon artay hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon Art. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Lasing 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Di kung ikaw negosyante, mapadayon ka magkasigi-sige ka plaster sang baligya mo kung ninit isa, dua, tatlo lang nakabakal si mo sa sulod sa isa kadlaw. Pierde ka eh. Daw halos tanan nga pamaagi, tanan nga ideya nahimo naman sang syudad, no? Parang maganyat, mainganyo ang mga tao na dira magbakal sa vendors sa plaza o galing kay wagid gin kagat. May ara gani nga kada gabi may nagatukar da nga kumbo banda Blacksong Oliver. Ay hasta banda way sa magalantaw mo way sa magapamati. Una sa balita, una sa aksyon. Ang nagalantaw ga pamati taga dira lang mismo. Kita ko nagligad, nagapanyapon pa, nagakamot lang ang panyapon, ka nagapungko, nagatunganga sa banda. Ang tawag gid guro ya na sikwawian, na budlayan gid, nga magkadto dira kay unabes hulong don. Damo sa nagamuno nga medyo layo gid man. At ang salakyan nga nagalabay dira, Fortune Town. Iblagin disenyo ina makaksyon sa kilid, pradahan kung tani na. Ginatawag na sang kalabanan nga White Elephant nga project. Yung proyekto lang nahuman, why mapuslan. Pasi pa man mayara sang iban nga papaagi kag iban nga ideya nga, o panibag o nga ideya nga na dumduman ng ato sa ring lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod. Yung mga negosyante, mag-aksyon, mangita, ginaya. Mangita, gina, sang iban nga plastaran. Lasing 27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang mga Pinoy, ikaw, ako, hiligid magkape. Sa aga sapon kung kaisa, tub-tub pa mag-abi apang masabi nga reklamo sa magsaka sa ila sa nga acid, masabi nga pagsulab, sang ila sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, di na problema rin ang Santon Plus Coffee Mix, ang kabing himo sa soya, Santon kag balunggay. May kabe ka na healthy pati. Ano pang ginahulat mo? Bakal Santon Plus Coffee Mix. Ako pagkatapos ko di programa, inom ko Santon Plus Coffee Mix. Bakal sa pinakamalapit na tindahan sa inyo lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Aber buhin-buhinan taga-baritor sa ato sa nga live stream. Si Bea Jonathan, thank you Jack Balaan Berador, mga suki gid naton niya. Pasalamatan tagad sila kay wala niya liso-liso diri sa aton. Family, Brillantes family, kay Orex Ogon, Lola Consing Dorias, ang Porok Marang Barang Badalagan. Si Joanne Gonzalez, good PM. Cathy Vir, good PM. Si Christine Hinovaya, Gapamati Hinovaya Kabakalip sa family, specialist ako sa mga bata. Si Dayan, si Inday Dayan, si John Vincent, kag si Lance Hinovaya. Teresita Orita Kahura, monitor lang ko dis balay sa imo sa nga program. Thank you. Jocelyn Calabaan, Hezekiah Jane, si Rapio Alba. Greet ko lang sila ni Papa Minong kag ni Mama Charito sa Kabakungan, gamonitor kami sa Paranaque City. Lani Tolentino, live ko di subong nga pamati sa imo sa greet ko lang sa sitio Bahay, Kaliling, Kawayan, kay Tatay Crisanto Tolentino, si Mama Fidela, Tuping, Family Diaz, Family Galon, nagamonitor gid sila sa imo sa nga program. Salamat Lani Tolentino. Si Taj Iona Ruiz Amar from Kuwait, o Simon Caltorilla, Jodeline Zamora, si Flor Malaca, si Myler, si Kinia Caniete,
Ngayong hapon, aksyon na Marlon Joseph Pacifico, Gabonitor, subong sa San Enrique. Jomar Jalipa Rani Baren, Ariel Babiera Magtulis. What's lang ko di si Motar Laksadi pero kon lang ni Duterte ang ulo ni Joma, hindi gina magpuli si Joma automatic. Dakop gina ya kuno hambal ni Ariel Babiera. Total bandi sa Pilipinas. Tamyaw ko lang family Babiera Sagay City. Eric Tuwagi Torres. Thank you. Salamat gid sa dalom. Kenneth Valencia, good afternoon. Araman si classmate naton Mary Didson Serbo Zamora. Guro ara sila sa may Banwasang Mursiak. Mustak muda sa Banwasang Mursiak. Kay Toto Goyo, Toto Greg Aler. Ara sila sa Banwasang Mursia. Enjoy. Si Tammy Buan Cochilio Baliao. Toto Tam. Masaot na matarasonda. Rendel Bogoy. Kundi na monitor na ko di live sa Riyadh, Saudi Arabia. Salamat gid. Las 5:30, Action Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, bakulog saludo sa Balita Action Reports Afternoon Edition. Pabalik sa inyo sa ring sa ato sa ring pagpangalagad Action Reports Afternoon Edition. May kapin 105,000 pesos na naman. Ginapatihan na Shabu na recover sa buy-bust operation sa nga sila PNP. Nagabalos-balos lang ang lugar, no? Nga ginapatigayunan sa ato sa ring mga otoridad sa nga buy-bust operation. Pero may lugar dari sa Negros Occidental nga since nga pabungko si Presidente Rodrigo Duterte, wagi ko kabati nga mayara sang operation ango si illegal nga droga mo. Galing kay gagmay ini nga mga banwa eh.
No, ajutay ang population. Nga kung may ara, ginman guro, kalit-kalit lang bla. Pero nami matian ay ang lugar nga restaurant mo nga waay ginsang illegal nga droga, drug-free. Ang mga tao lain yang ginahikutar, waay sang delikado kung maglagaw ko kung gabi, kay waay sa mga adiktos. Alas 5:35 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa sila ay PNP, 105,000 pesos nga balor sang suspected sabu. Na-recover naman sa ginpatagayon nga drug buy-bust operations. Negros Occidental reports. Detalye sang balita sa report ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa report please come. Action Mars 105,000 pesos nga balor sa ginasuspetsyon Shabu ang na-recover sa makapulisan sa Silay City PNP sila buy-bust operation nga ginpatigayon kahapon gid lamang sang hapon sa area naman sang Dalan Figueroa, Barangay 3, Sudad sang Silay. Isa diri ka newly identified drug personality ang ilang nadakpan kag ini siyang ginkilala kay Henilo Pasino. Henilo Pasino, 26 anyos, residente ini sa Zone 3 Barangay Mambulak sa Sudad naman sang Silay. So kay Police Major Rolly Pondevilla ang officer in charge sang Silay City PNP nga ining si Pasino medyo naglawig-lawig man ang ilang monitor nga dalon batok sa ila matapos makabaton sang report ang kapulisan nga ini siya ang naga-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga. Although ini siya wala paya sa watchlist gid mismo sang Silay City PNP. Na-recover diri sa ginpatigan niya buy-bust operation ang maramong sa siya isang ginasuspetsyo ang sabutan ang ginabulabanta nagabugat sang 7 ka gramos kag sa nasiling ko na ini may estimated market value nga nagadangat naman sa 105,000 ka pesos. Ining si Pasino ang preso karon dra sa custodial facility sang Silay City PNP kag ini naman ang natala nga pasakahan sang kaso nga paglapas sa layi nga nadumili sa pagbaligya kag paggupot sang illegal nga droga. Balitagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Ano sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Why untat ang pagsulod sang shabu sa Negros Occidental. Sa bagay, hindi ba lang Negros Occidental, damo man probinsya nga mo amo man ang sitwasyon sa ila to. 5:37 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Damo sa mga ka-aksyon naton nga gina-high blood ko na makabati sa malita angot sa shabu-shabu nga ni. Why ginidata, why ginsandala nga kayuhan ni. Di kung ginatake ka mo sang high blood, inarekomendar naton gid sa masabi. Ang panyawan herbal capsule with mangosteen, hindi magpauli sa iban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa ato na mo inisa ang manunggal. Kung nagapalang luya naman ni mo sa nga lawas tilaw sa panyawan herbal capsule with mangosteen, sa may mga activity sa buong gabibla, labi na sa bahin dara sang alegria banwa sa Murcia, may isang aktibidad as buong gabi. Dala ka mo panyawan herbal capsule. Parang may resistensya ka mo sa pulaw. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Plus ko nagapalang luya, lawas ninyo sila ako mga buligs ni. Sa panyawan herbal capsule with mangosteen. Pwede mabakal sa RX sa drugstore, pwede man sa Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. Kag sa iban nga butika sa inyo sa nga lugar, magluwas sa panyawan na capsule, hindi malikawan kung nadamo trabaho naton pananakit lawas ta, muscle pain. Don't worry, yara ang panyawan linament. Panyawan na Aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. balikan tabalangin mo, no to kainang pag-ambush patay naman sa Vice Alcalde sa Zamboanga del Norte. Kay una, ini mag-aksyon nga kaso sang pagpatay sa opisyal gobyerno sa mga 2020. Sigurado tatak gini sa listahan. Tinagligad nga 2019, halos di man to maisipan, damo-damo naman to ginpamatay. Ang report sa PNP nga si Baligyan Zamboanga del Norte Vice Mayor Gani Ismali ag patrolman Go Dilito Corbeta Bungkak
Ila sila upod J. Malin Halabi Tonggal. Amo rin sila nagkalamate, tatlogin sila ambus dito sa Banwasang Syukon. Ang ika-apat nga upod nila si Abdulajid Ibno Bayrol. Na pilasan ni sa Purti Buinas kay nakaluwas ini sa mga aksyon. Pero sigurado maging delikadong sining sitwasyon man. Kay serbi ni sang waan gini sa San Testimonia. Suro kaya Syukon na police investigator sa Syukon na police investigators. Si Ismali kag kaupdanan niya makadto tani sa Syukon halin sila sa Baligyan pero tiniros lasang limagid gani kay naunang report duwa lang limagid ka mga gunmen. Pag-abot sa barangay Santa Maria alas 11:20 kay nasang udto. Ang una nga report kay na gasakay ng motorsiklo pero hindi ni 5 ka mga armado gasakay sa pick-up truck duag gray. Una sa balita, una sa aksyon. Ting tabo ni 3 patay, isa ang pilason. May ara ko sang listahan sa mga opisyal sang gobyerno incumbent man akon former nga gin pangtiro mo galing damo ni maubusan ta oras. Ibalon tara ba ni kon ano ang mga reaksyon sang ato sa nga presidente, ato sa nga Pangulo Rodrigo Duterte, naman incumbent ini but silang siya nagapungko bilang vice mayor si Gani Ismali. 541 Action Radio Philippine Standard Time, Santon Plus Herbal Capsule Anay. Puno ini sang anti-inflammatory compounds. Sa mga siyentipiko, makabulig pa kupos sa mga naghubag ng arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatap na sang madamo nga balatian. Garantisado may alibyo. Abakal sa taran-taran nga nga butika ang Santon Plus Herbal Capsule mas mayo kon parisan may tisi. Madugay ka na ba lang nga nag-antos ang imo katol-katol sa imo sa nga panit problema mo balang pilas nga dugay magayo may tisi na alkaline nga vitamin C. Santon Plus Herbal Capsule may tisi pwede mapa-deliver sa nga balay. Pwede mabakal online agi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Ato sa nga pagbalik, ato naman hibaloon ang detalis sa nga balita halin sa Bacolod City Police Office with action Eric Magbanwa matapos lamang sini. Sa mga balita.